Genesis Kapitulo 48. Ginbindisyonan ni Jacob si Ephraim kag si Manases. Sang ulihi si Jose ginsugiran ngang iya may nagamasakit. Gani gindala niya ang iya duha ka anak nga lalaki nga si Manases kag si Ephraim, kag nagduaw sila kay Jacob. Sang ginsugiran si Jacob mayara si Jose sa pagduaw sa iya, nagtingwa siya sa pagpungko sa iya katre. Si Jacob nagsiling kay Jose, ang Diyos nga makagagahom nagpakita sa akon sa luz sa duta sang Kanaan, kag nagmendisyon sa akon. Nagsiling siya sa akon, hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kabataan, agud ang imo mga kaliwat mangin madamo nga mga pungsod. Ihatag ko ining duta sa imo mga kaliwat subong sang ila pagkabutang sa wala sing katubtuban. Si Jacob nagsiling pagid, ang imo duha ka anak nga lalaki nga natawo sa imo sa Ehipto, sa wala pa ako makakari dire, akon man sila. Si Ephraim kag si Manases mangin akon subong nga si Ruben kag si Simeon akon. Pero ang mga kabataan nga matawo sa imo sa ulihi nila mangin imo, kag sila magabaton sing palanublion halin kay Ephraim kag kay Manases. Ginahimo ko ini tungod sa inyo iloy nga si Raquel. Dako gid ang akon kasubo sang napatay siya sa duta sang Kanaan, sang nagapabalik ako halin sa Mesopotamia, samtang malapit na kami sa Efrata. Ginlubong ko siya didto sa dalanon pa Efrata. Ang Efrata amo na karon ang Bethlehem. Sang pagkakita ni Jacob sa mga anak kalalaki ni Jose, nagpamangkot siya, sino ining mga kabataan? Si Jose nagsabat, mga kabataan ko ini nga ginhatag sang Dios sa akon diri sa Ehipto. Si Jacob nagsiling, kun mahimo, dalaha sila diri sa akon, agud mabindisyonan ko sila. Ang panulok ni Jacob madulom na tungod sang iya katigulangon, kag hindi na siya makakita. Gindala ni Jose ang kabataan sa iya, kag ginhakos niya sila kag ginhalukan. Si Jacob nagsiling kay Jose, wala na gid ako maglaom nga makita ko pa ikaw liwat. Pero karon ang Diyos nagtugot sa akon nga makakita ako, bisan pa sang imo mga anak. Dayon ginkuha sila ni Jose sa sabak ni Jacob, nga nagsaludo siya tubtob sa duta sa atubangan ni Jacob. Ginuyatan ni Jose ang kabataan sa kamot, si Ephraim sa iya tuo, agod nga maigo siya sa wala ni Jacob, kag si Manases sa iya wala, agod maigo siya sa tuo ni Jacob. Kag gindala niya sila kay Jacob. Pero ginpalambid ni Jacob ang iya mga kamot, kag ginbutang niya ang iya tuo nga kamot sa ulo ni Ephraim, bisan nga manghod siya. Kag ang iya wala nga kamot sa ulo ni Manases, nga amo ang magulang. Dayon ginbindisyonan niya sila nga nagasiling, kabay nga ang Diyos magbindisyon sini nga mga kabataan. Ang Diyos nga ginalagad sa ngakon ginikanan nga si Abraham kag si Isaac. Kabay nga ang Diyos nga nagtuytoy sa akon tubtob karon nga adlaw, magbindisyon sa ila. Kabay nga ang anghel nga nagluwas sa akon sa tanan nga katalagman, magbindisyon sa ila. Kabay nga ang akon ngalan, kag ang ngalan sa akon mga ginikanan,
nga si Abraham kag si Isaac pagadumdumon gihapon sa ila, kabay nga magdamo ang ila mga kabataan kag mga kaliwat. Naglain ang buot ni Jose sang pagkakita niya nga ang iya amay nagtungtong sa iya tuo nga kamot sa ulo ni Efraim. Gani ginuyatan niya ang kamot sang iya amay nga halinon, kuntani halin sa ulo ni Efraim pakadto sa ulo ni Manases. Nagsiling siya sa iya amay, "Tay, hindi amo ina. Amo ini ang magulang. Itungtong ang imo tuo nga kamot sa iya ulo." Pero ang iya amay nagpangindi nga nagasiling, "Nakahibalo ako, toto. Nakahibalo ako. Ang mga kaliwat ni Manases mangingamhanan man nga mga tao. Pero ang iya manghod mangingamhanan pa sa iya. Kag ang iya mga kaliwat mangingamhanan nga mga pungsod." Gani ginbindisyonan niya sila sadto nga adlaw nga nagasiling, "Ang mga Israelinhon magagamit sang inyong ngalan sa pagbindisyon." Magasiling sila, "Kabay nga ang Diyos maghimo sa inyo subong kay Efraim kag kay Manases." Sa sini nga paagi ginpauna ni Jacob si Efraim kay Manases. Dayon si Jacob nagsiling kay Jose, "Tanawa, madali na lang ako mapatay, pero ang Diyos magaupod sa imo, kag pabalikon niya ikaw sa duta sang imo mga ginikanan. Sa imo ko ginahatag ang Sikem, kag hindi sa imo mga utod. Inang pinili nga bahin nga akon ginkuha sa mga Amornon, paagi sa espada kag pana." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 49. Madamo gid nga salamat.